Gid kaninyo nga padayon nga nagapakig-imaw kadyang Holy Rosary live stream. Sa liwan, nagapangamuyo kita para sa pagpalig-en kang tagsa ka pamilya, nga sa diin magatubo sa tenga ang paghigugma, ang pagpatawaray, ang paging maalwan kag bukas, hindi sarado o kondalok. Magtuon sa paglihok sa pihak ng aton kaugalingan nga kinahanglanan, sa pag-imaw sa iba, kag magpaambit kang aton kabuhi kananda. Aton ng karon, sindihan ang aton kandila. Kag maghipos kang makadali, kag panamdaman ang membro kang imong pamilya nga gusto mo gid patungdan kang pagpangamuyo kadya nga gabi. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sang langit kag sang luta. Nagatuo ako kay Kristo nga iya anak nga bugto nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa gahom sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, napatay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo nga adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayag sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makaako sa nga tanan. Gikan didto magakari pa siya sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa saging kakaupdan sa mga santos, sa pagkawala sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyag sa oras sa amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Aten pamalandungan ang mga lima nga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sang himaya, ang pagkabanhaw ni Jesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo ang amon mga sala,
Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa gisiguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katolikan. Amen. O Jesus ko, Patawaran ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na ang may dagdag kinahanglan sang imong kaluoy. Maria, Rena sang paghidait, Igampo mo kami. ang ikaduha nga misteryo sang himaya, ang pagkayab ni Jesus. Amay namon ayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
Matuman ang imong pag-uot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dalga ang tanan ng mga kalag sa langit, ilabi na may labing kinahanglan sa imong kaluoy.
Maria, dalangpan sang makasasala. Igampo mo kami. Ang ikatatlo nga misteryo sang himaya, ang pagkunsad sang Espiritu Santo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imo ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkan unamon sa matag adlaw, kapatawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoon luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Ngan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, Patawara ang among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dalha ang tanan ng mga kalag sa langit, ilabi na may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maria Birhen nga labing putli. Igampo mo kami. Ang ikaapat na misteryo sang himaya, ang pagdala sa langit kay Maria. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkan unamon sa matag adlaw, kag patawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling saging suguran sa karon kag sa gihapon sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dalha ang tanan ng mga kalag sa langit, ilabi na may dagkong kinahanglan sa imong kaluoy. Maria, Iloy sang Dios, Igampo mo kami. ang ikalima nga misteryo sang himaya, ang pagkorona kay Maria nga rena sang langit kag sang duta. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo ang amon mga sala, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imot tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, Patawaran ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalhang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na ang ilabing kinahanglan sa imong pagkaluoy. Maria, Rena kang langit kag lupa. Igampo mo kami. Maghimaya ka, Reyna, Iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kag ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga mga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami sa imo, nagabako kag nagapanangis kami sa sininduta nga luhaan. Gani magalampo namon, ilingig mo sa amon yan ang imong mga mata nga maluluyon. Kasaus na matapos ang pagsugod sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklugon, o may gugmaon nga Birhen Maria. Iloy nga santos ang Dios, igampo mo kami. Agod mangintakos kami sa mga pinagdaan ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. Mga muyo kita, O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kag pagpagkabanhaw sang imong bugtong nga anak, ginhago mo para sa amon ang dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon, nga nagapamalandong kag nagapangamuyo, sining ang misteryo sa santos nga rosaryo, ni Santa Maria nga Birhen, nga amang masunod ang iya ginatudlo, kag mabaton ang iya ginapanaad, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ilakip man naton sa pagpangamuyo ang mga intensyon sang aton mahal nga Santo Papa Francisco. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkal unamon sa matag adlaw, pagpatawarin mo ang amon mga sala. Siling ang ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pangamuyuan man naton ang mga kalag sang aton mga minatay. O maayo nga Jesus, Hari sang himaya, kuhaa nga mga sakit sa mga kalag sang amon mga minatay sa purgatorio. Ilabi na gid ang miyembro kang aton pamilya nga nagtaliwan. Luwasa sila Ginoo sa mga kalisod, kagkasakit nga ginbatas nila,
tungod na lang sa pagbatas mo dito sa Kalbaryo, kag sa imong sinulubon ngayon. Busa sa pagtabang ko sa ila, ginahalad ko sa imo ang ining pangamuyo. O Diyos ko, batuna ang amon mga pangamuyo, mga pagpinitensya, mga pagbako, kaupod sa isa ka matuod ang pahinulsol sa mga sala. Batuna Ginoo ining amon mga pag-ampo. Kagitugod mo nga si San Miguel Arcangel, nagitudlo mo sa sining nga opisyo, magkadto na sa pagkuha sa mga kalag nga bulahan, dito sa kadudulman, sa kasubo, kag sa mga kasakitan, kag magdala sa ila sa kasanagan, kag kalipayan sa himaya. Amen. Kay Maria, ang pagdayaw kantaon ka. O Gabriel nga Arcangel, Ave Maria ka. O Iloy sang manunubos, puno ka sing grasya. Kami Maria, umluwasa sa kalautan sang sala. Antes ako magpasalamat, may pangabay kami kaninyo bilang paghanda sa paraabuton nga bag-o nga panahon kang tuig liturhiko nga amo ang Adbyento. Gina-encourage naman kamo nga maghimo kang Advent wreath, simbolo kang Adbyento. Kung pwede, maghanda kang 3 ka kandila nga violet, kag 1 ka kandila nga puti. Kung wara ti available nga kandila, nga amo ang pwede nga puro puti, pero may ribbon nga violet kag pink. Durugid nga salamat sa pagpakig-imaw kanamon sa Diyang Santo Rosario live streaming. Good night kaninyo nga tanan. Sa ngalan sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo.